Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time las 5:15 sa liwat mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental, ang atong siling nga mga tagpalamati sa isla sa Tagalagatan, Tabok sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, liwat kamonamon nga ginaabi-abi sa kutob manabutan sa aton sining nga broadcast. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes presentation. Sa Biyernes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Aton sini pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes presentation. Updahan kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control. Sa technical side, puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa atong nga IT expert, Sir Elway Dutilios. Sa kinahanglan ang inyo sini alagad, temporaryo, tagsa ka Biyernes. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siring nga palatuntunan Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa labiling 43 minutos na pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Uy, thanks God! Daw naghawan-hawan ang aton sinikalangitan karon nga hapon. Gaway na kita sa may nakitaan or nabatsagan nga pagtupa sang ulan. Kabay pa nga mangintayoyo na ini. Sining gani sa pag-asa ang forecast nila. Sining bulan sang September if kung hindi matabo. Bulan sang Oktubre temprano pa ang El Nino. Mainit nga panahon aton mabatsagan. Apisan nga ti hindi ginaton man kung kaisa mapaiway, may mga LPA nga naghahana sulod sa aton Philippine Area of Responsibility. Pero karon nga hapon daw nagsanag-sanag, pasalamata. Ito pila man kaadlaw ang pag-ulan-ulan. Ang iban naraingan, ang iban daw hindi magtapak sa Danau. Kay kuno mahigko, damo labnang, may mga kita pasang sapat. Siling ko sa ilabaw, matya ko siya doon nabaguhan na kamo nag-star sa lugar. Kadugan ng star nyo sa balay nyo da, sa lugar nga sa diin nagabaha. Amo pala kaya nagmuno nga, may mga labnang kag may mga ita na makitaan sa Danau. Ay, dayaw ko rin mga tao.
Nabudlay man kung kaysa ispilingon. Matsa ko doon, bago na sila ba nag-star sa lugar. Te pasalamat ta karon nga hapon kay nagsanag-sanag ang kalibutan ta. Pero sa gihapon, lawig-lawig pa ang antoson sang Bacoleños matapos genpaidalom sa modified enhanced community quarantine. Damo gyapon nagapilis ngoon. Daw kulang kuno ng ayuda. Oh. Ang ara lang pasalamatin nyo lang na sang sawala na gid. Anong mga bulo balita sa palibot-libot sa aton sa nga probinsya? Report gika sa aton sa nga mga patrol unit reporters. Bantayan nyo karon ang report gika sa Kapitolyo Provincial. Dalon nga balita ni Aksyon din abuso ang phase 1 sang quarantine facility nagintukod sang LGU sa San Carlos City operational na suno kay Mayor Gostilo. At least makapahagan-hagan sang kagutok sa aton nga mga hospital pang publiko. Bantayan man ang balita gikan sa New Government Center. Dalon ni Action Artay Hupon, representative sa Transport Group agin na kontrata sang syudad para sa libre sakay program. Liwat naging sapon ni Councilor Dindo Ramos sili nga hapon. Daw ini mga tao ni kablang makasiling ka ko isa nga mga bintahuso at tagaan mo naging oportunidad. Nabisan paano makabiyahe sila, makaulo income, may mga hindi kay tanan inigin kontrata sang syudad bla nga mga salakyan di pasero para sa aton nga mga nagaobra sa nagkalain-lain nga ahensya sa aton gobyerno. May mga driver hindi kay tanan naging hire sang syudad ay abaw sa pagkadugay-dugay mag-abot balik sa ginatindugan kaginastanbayan sa mga pasahero. Budano ni ang ilay ang planos kabuhi nila. Hindi matakasiling nga traffic. Hindi matakasiling nga mahinay daga nila kay ang ilang mga pasahero laban. Kung ara ka sa sumag, ang labay nga pasahero ka panawar, mes downtown. Ang pabangkot nga akadugay gid makabalik ang salakyan nga nagdulong sa pasahero sa downtown. Ano nagapahuway-huway? Nagapamiyo-miho? Ano man? Nagaugtas tong mga pasahero sa area ka punta Taytay, Sumago, sang hala kaulat sa mga PUJ nga ginarkilahan sa syudad. Kaysa pagkadugay-dugay at pila ka oras ka makaabot ay nano kundi-kundiin pa nga nagtawhay ang dalan pag gusto sila dalagan ay naghinay pa sila tana. Tigabay pa nga hindi nga hapon may solusyon na si Councilor Dindo Ramos na dapat takos kag dungnon nga ginabayran ining mga POJ nga ginahay sa syudad para nga mag-pick up sang pasahero. Ay nagaginuto kang nadugayan tana kuha sila pasahero ay nano 3,000 pa naman ang adlaw nilas ni natabo kay na nga daw kadugay magbalik sa dinkuhaan nila pasahero. Ay nano nga sitwasyon pangabuhi ni aton. Muna kung isaway ta sinsus pangabuhi ta kay may pagka-oportunista man kung kaisabla. Hindi ba kay tanan wala man ta nag-generalize ang aton nga mga driver. Kung mga may arak ida ko sa driver nga oportunista. Hindi naman maintindihan. Oh. Sabi
obra nyo, na bayaran kayo mo sa gusto, 3,000 pa naman ang ang adlaw nga ginabayad sa inyo sa syudad. Tapos sa serbisyo nyo sa mga na-stranded nga mga pasahero nga nagaulobra diri sa mga nagkalaing lugar diri sa downtown na abtan siyam-siyam. Sobra ta isa ka oras, inano nga. Ikabay pa nga ini papatawag ni Councilor Dindo Ramos sang mga ginkontrata nga salakyan libre sakay sa syudad, kabay pa nga makorekta ini. Kung kulang dugangan, problema, ginabla. Hindi man naguro problema, kaya ang syudad, bayad man. Ako kay Councilor Dindo Ramos, hindi ko na ipagbayaran sila sang ilang adlaw nga biyahe. Para pala magtuto man ako. Kung si paring Roger Montalvo pa, bayad na, kundi chilak lang. Ha ha ha, siyado katunto. May tama si paring Roger Montalvo. May hapon dira kay Toto Mark Clarence Cabarles. Ga-monitor man sa Galileo. Toto Mark Clarence Cabarles. Good afternoon. Gabay pa ha. Buwas, mangin maayo na ang serbisyo siningin kontrata sa syudad na libre sakay. Yung mga driver, abi kayo man ang obra nyo. Tagaan na ka mo tsansa nga makabiyahe bisan paano maka-ilo income. Tapos ang serbisyo nyo do barat. Ay oo. Muna siling budlay-budlay kwa pa. Nano yung mga bola balita sa nasyonal puro pasiplatan ta pag may time. Department of Health nagpayag ang rapid antigen test hindi pwede gamiton sa asymptomatic COVID-19 patient magod mahimo magresulta sang false positive. Maniguro ang iban nga naga-positive ya, naga-negative, naga-negative, naga-positive. Ay tana suli-suli. BIR gipasiguro ang bugos ka suporta para sa feast bill. Tawon ta. PCR gin postpone ang 15 ka license examination sa 2021. Kapya kabahin 12.9 billion pesos kinahanglan sa Pilipinas sa pagbakal sa COVID-19 vaccines. Uy, may mga dalagko nga mga pungsod bala. Kaya temprano, pa yan nagkontrata na sila. Ang iban nga rin, kung naghahatag na kapital mo sa mga nakadiscovery sang vaccine, naghahatag bala kapital. Nga rin kapital, ho. Kaya por basta ang aton kontrata, unahagid kami, ha? Tagaan ka kapital, ining kapital na mo ni serving bayad or if not down payment, basta pag go na sa inyo nga vaccine, unahon nyo gid kami ha. Na there was na advance sila yung bayad. Siambot ang Pilipinas, isipaw 12.9 billion ang kinanglanon sa Pilipinas sa pagbakal sa vaccine. Okay lang na. May kwan pa ba na? May pundo pa man ang kwan? May pundo pa man ang atong sini gobyerno siguro nga ulagon. Amon ang term bla sila nila ni Pare Roger nga sila money down. Money down. Antis vaccine. Hindi man na goro Ay katila, ingin mo niya kung ang pungsod damo kwarta. Yung Pilipinas dito may kwarta po gali doon napuno mo sa kautangan. Ang Pilipinas kung kaysa damo man kwarta
pero nagakadto sa iban nga bulsa. Other words, ginatukog sang Bakunawa. Kung hindi Bakunawa, pawo or buaya nga naga sok-sok barong. Muna yung mga buaya sa gobyerno, nagasok-sok barong. Muna kung isang mabakas man, maganit. Hindi man kay tanan. Hindi ginay madula ya sa gobyerno, no? Ay tawag nga red tip, lagay. Para ang dalhay. Sige. Di ba pare Roger? Kung si pare Roger Montalvo pa siya GNG lang niya mayo. Ay gaigod man pare ang GNG. Pero bisan paano ga bulobinta man. Para si mo pare Roger Si Maninoy Maing kasi Maninoy Chari sa labasyon nga pamati na wa. Maninoy Maing kay Maninoy Chari sa labasyon dira sa La Carlota. Sige. Muna mga bulo balita kabantayan nyo dugay-dugay pagbaytay ato rini nga tagaan sang Ig Talupangon. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:31 na. I-check tayo ato sila nga Patrol 2 ato sila nga Crosswind Patrol. Paglibot-libot karon nga hapon ni Action John Diaz ibaloon ta pagi sa iya sila nga observation report traffic sitwasyon sang Bacolod kamusta sa subong nga hapon. Action John, may hapon please kamin. May nga po Action Eric, may nga po sa tatanan nga mga ka-aksyon. So naburbud na ang sitwasyon sa mga pasahero, mga essential worker, medical workers nga nagasalig abis sa libre sakay nga programa nga ginatanyag sa gobyerno. Mas doble pag nagsalig ang kabudlayan nga ilang experiencehan pagabot sa sining nga mga inoras kaya makon mo hindi lamang ni Action Eric nga mga ilisipon hindi mo pagod maisip ang kadamuon sa mga persona nga nakaulat dari isang di pasahe nga salakyan amo ning nagatanyag abi blas ang libre sakay nga programa sang surad sang Bacolod. Nagaugtas na dumabugto ng ugat sa mga kapulisan predaton kapanawahi. Kaya madamo sa kihapon sang wala nagasunod sa ginatawag nga social distancing. Ang iban ginaayo gid nga magsuksok sa face shield pero may aragid man nga ginakapoy kag daw hindi ka ginawa. Kaya tituod man mong pila ka oras magsuksok face mask kag face shield makabud na yan kagid man, no? Dali kay ginibastara ka sa public places di wala kay mahimo ang imo lang pinaka-mayor nga maobra is magsunod sa pila ka mga patakaran nga ginapatigayon sa gobyerno Action Eric. Karon hapon ang ginambamo to kay nga kuntani ma-improve nila ang ilang serbisyo adway Japon development pa do Action Eric pagbago kaya ang kakatabo gali gin-check ko diri nga kung mga oras na mga peak hours na once essential worker ka sa salakyan kagid na mga gintalana para sa essential worker mahimo makasakay. Pero once medical worker ka, sa medical worker ka mapasakyon. So kaya namin pila kita ka mga jeep nga nakitaan nga may ara balaga tag tatlong kulang, tag duwang kulang. So wala man ginapasakyan kay kuno hindi pwede nga makasakay ang essential worker kung amo sinoras sa mga salakyan sa medical workers. Kasi amako kung nato diri sa area damo-damo na diri ang mga pasero tani bala kung ipupunuon na lang no kay para dire-diretso dasig abi ang movement tagang pagpasaka sa mga pasero Action Eric pero may diri kay mga barangay nga nagatag man niya mismo na lang sila kaugalingon man nga mga salakyan like for example kaya diri ka barangay 1 karon hapon nga nagtanyag sang ilang man kaugalingon nga jeep I think ang barangay Villamonte may ara man do ara sila sa Mayda downtown area naka-standby ang jeep for libre sakay. Pero diri sa may plaza publika karon nga po namo ni mga salakyan nga mga itanyag nga libre sakay para sa mga essential kag medical workers sa nakailang nga lugar naman sa may syudad sang Bacolod. So ang iban nga wala pa nakapungko, wala pa radar, no, wala pa salakyan nga gintalana para sa ilag wala na pero may listahan na man kung sa integra mabalaan kung sinong una abot sinong una makomodar damo sila nga numero nga makita naton karon hapon
kay kung magamot sining matabo pa si magulugad ihan ng kalabanan sinidre, no? May mga bakintol pa sila nga daan ng mga pinalakal nila, may mga pagkaon kag iban pa. Pero naka-on standby diri sa area ang Sonerec ang mga traffic enforcers, ang mga driver, balaka mga jeep, Okay. na nagapinonsok sa may mascara hall ba? No? May ginaproseso, diri sila nga mga dokumento Okay. na kinanglanon nila son na Eric, no? May bandri ganing ka nagapangita para maagi nga kung may makilala sila pwede sila ka ride, pwede sila ka hit sa Action Eric, amo na nakay para hindi sila magabihan. Kaya wala ka ginamay mahimo magabihan sa giniya kung may nga amo sila nga oras, no? Pero like for example, may mga jeep diri sa sila kinakailang, iya lang gid mismo ka barangay. Tayo iyalan niya ka barangay 1 ang makasakay. Bali pila ka jeep ang sa barangay 1 tayo. Dua lang, dua. Pila ka bilog ma-accommodate na dapat, pila ka biyahe. Depende sa biyahe naman, Miyara. Nagabiyahe kami 14. So, ka balik? O 14, 15. Katiyog. Katiyog. Bali wala na oras, so may oras na gintala ng barangay. May Miyara. Tama niyo may oras. May oras ito. Yes. Oo. Kalibot silingon, kung hindi ka taga barangay, hindi mo sila ma-accommodate, hindi sila mapasakay. Ang balago lang hindi man, no? Pero ang griya sa mga staff, London, ma-pick up pa namon. Pwede pa. Sino ka bayad din nga tayo? Ang barangay. Barangay 1, kina nga council. Budang tiyadra lang sa palibot lang, no? So, meaning, amo na ang inyong stop lang plaza, pakadto barangay 1. Barangay 1. Tiyog pa kami nga sa Bangros. Di paano na ba ang barangay 1 ang nasakay? Kay Ramos. Paano ba antay nga taga-dra na sila? May kami. Kami ingin nakabutang pira, exclusive for barangay 1. Kasi, ang ruta, dito malang na imong, no? Putante nga ang ruta, o rather, nagapuli sila sa ruta nga malabyan nyo. Malabyan, oo. Kung taga barangay 3, okay lang. Okay. Barangay 2, okay man. Barangay 2, okay man. Nandun. Basta hindi lang sila mag-demand nga, dari makadto para madulog sila puli, no? Okay, ruta lang. Hindi, naman, iya ka ba na? Mo, iya ka sudad. Ayan, nakasulat. Aanom na sila ya. Huwag sila inisyatibo niya ka barangay 1, nga kamot pa. Pinabayad, sino tayo mamangkot lang ba yun? 1.5. Ay, sa kaadlaw na. Ati mas barato compared sa ilay, Pero kamuya, 14 pa. So meaning, after nyo to, kung may pasahero, balik na kamot na yun. Balik kami din na yun. Minsan hindi po, no? Mabalik ka mo? Gusto nila sa kay matiyog din kami kay ang pasahero. Kung gusto tipon. Bagay, lapit mo na barangay 1 eh. Damo pasahero to sa Taytay, Daulat, mga masulod, mga obra. Okay, pero duwa lang man yan kamo, no? Duha lang kami. Amo na nga kay na, dito ka mo naka-standby sa Taytay gali. Okay, mayo kay barangay. Ikaw na tayo, dito man tayo. Ikaw na, ano para sa essential na or medical? Bisan why na kami, di kalamon, tanan nila kung sino masakay eh. Why na pili na. Sa barangay 1 lang. Barangay 1 mo dyan ko? Wala pili po, barangay 1 lang. Sa barangay 1. Okay. Amo na daw, wala pili na, bisan sino, basta taga barangay 1 or malabyan. Malabyan na ko din, madasa ko Puraktaong, alang doon, barangay Tula, pwede na siya kasakay man sa amon. Ayaw, kay Jubudlay, kung masakay sila sa Banago, no, kay alin sa Banago, puno na yan. Puno na yan, linidaan, puno na yung Banago. Yung barangay 1 niya, jutay pa lang yung kumparar tao sa Banago. 1.5, dua kasalakyan, 3 mil bayaran sa barangay 1. Ito 1.5 ka mo? Ate, buhay mo na, kay makakuha mo kami, makapartida mo kami taginintos. Ate, good. Bagay, mayo na lang na, no, kasi pila ka bilog naman 2, 4, 8, 8 lang pasakay. 8. Malaysia, 5 pulo-pulo, nisig. Okay. 11. Pero tayong ang gasolina, inyo na yan, dala na ito. 1.5 o. Dala na sa 1.5 ba? Basta ko sa lina na mo, bigyan 500. Pagdilo ka ng adlaw. Ang arkila mo 500 man. Kailangan ka na hindi nag-ring nyo? Hindi, arkilaso ni. Okay. Yun, At least kabarangay mo, no? uli income ah. Ulo income lang. Sige tayo, thank you, Git. Dari naman Diyos, may piyak kay Dari Militana, ginimay ang barangay, 1 yak, sa rekoralista mong kung essential, kaya kag medical worker, diretso kay Japon, o ay pili, action na rek. Sige lang yung Japon, action na rek ang biyahe. Oo. Timay mo na ang barangay 1, yung mga barangay official, kaya nag-take initiative din sila, no? Oo, gani. May man. At least ang mga driver, doon naka-driver, mabuhi-buhi mo na sa kasi gamay-gamay lang ang guluginan siya, 500. Good na sa bugas mo. Gani. Pagsundan. Nalibre sa Kaidre para Hindi sa ka medical pagsuyot? workers.
Military Action Act para sa medical workers. Oo. Pero may ligwa pa mabatsina ni. Makuton ta lang. Batsina. Asa ano na yan? Iya ka barangay Juan Japo na? Hindi ni yan ka syudad. Ano na nga ruta? Ano nga ruta ni man eh? Bali, ano, mapuli na na, makuha na na, mabiyahe na napakadto sa din ang destinasyon? Banago, ni Banago. Banago na? Dahil medical worker lang imo dala. Mga medical na tanan. Ari bang kotse na sila? Medical na tanan, boss? Medical na tanan? Oo. Wala sa essential. Ano ba? Okay, hindi din pa puno. Wala nila ginapapuno. Okay. So, katabo, wala nila ginapapuno. So, kanugo, no? Ano? Ang jeep. So, inipasakyan na lang, essential para mapuno. Oo. Ginapapuno nyo na lang. Okay. Hindi ba kasi naman lang pero kanugo sa ano? Gani, kanugo na ano? Titali mo ito ba? Karina nila nga mapuno-puno na sa action dyan? Gani, kay kaina, ang natabo is, amo nang rason to nga na ginutok de, kay wala na nila ginapasakyan ang mga jeep nga para medical workers. Oo. Kasi may mga ligwa, tita, may bala mo ito na bako ina, kung may ligwa lang man, pasakyan na ng bisalitas sa workers, kaya nagaulat. Gani. Kaya subong na sila nagdesisyon nga mo na matabo action na Kaya pala nagpatawagan na sa meeting na si Councilor Ramos ini nga hapon. Gani. Kay natabo na daw kadamo sa stranded nga mga medical workers naton da. Okay, kay kung medical workers, hindi, ang kadamuon sa medical workers, kumpara sa kadamuon sa essential workers, mas damo kito essential workers. Oo. Di may mga cases kay Jackson Arek nga ang guwa sa mga medical workers sa hindi masanto sa schedule. Deribot silingon, may mga simpo kay nga mga jeep sa medical workers, hindi kinamapuno. Mm. So, amo na dapat, siguro, nga ginubra na lang ginilang, desisyon na lang gid nga, bisan hindi ka medical worker, kung ang jeep na galing amo na, dapat wala na lang label, wala nga medical worker ni essential worker, ni kung sino na lang tayo available, nga pasahero, nga mapasakay, kaya total libre sakay man, galikiti, amo na lang natabo sa una nila nga scheme, Oh. nga may ginpampili, pa ako na, amo na nga salakyan para lang sa medical worker, amo na nga salakyan para sa essential worker. At least maisubong hapon, para may nga, gano'n papauliin tanan, Oo. kahit yung magabihan, ganun din kalabanan, like especially diri sa Tubang sa Bay Center, ho? Oo. Wala, pa jeep na kina pa, pinaka-oras, kami din kasinero, wala din sa may jeep na nagapundo. Ano ang ruta na? Ano ang ruta? Ha? Punta Taytay ni. Oh, pila ka bilog ang ginahar sa syudad man? Amo na gani. Teti, wala di subong may naka-standby. Sumag ni Diretso, sumag barangay call. Amo na tani siling ko bala nga dapat ano man hindi man traffic kadugay magbalik kung puno pag dulon pasero di dayon kabalikaw. Amo na siyang isa din ang problema nila. Kay amo gini ang damo-damo pasero ang pa-south portion. Kay nasang aga mo na yung diskusyonan nga problema tugtog sa udto, tugtog na kunana, do wala pagyapon Ang lain na bawi sa syudad kag hindi na sila pabayehon da. Kundi naglain pa. Gani, kag amo na kay ang on the part isang mga jeepney drivers, do I don't know kung sino naga-supervise man sa ila. Pero do wala gid masyado jeep, no? Dapat rin taga syudad man tayo bala mag-supervise bila bisan sa nagakabilog tani ibutang bala na. Ang kadami mga traffic enforcer. Si Councilor dito Ramos na may ibutang nga tao nga isa na kabilog nga mag-manage tani bla. Gani, amo na siyang ginapangita. Like for example, kay okay na sa tani action na rin, kung nga arap leader, gid ang mga drivers na diri nga naga-manage sa ila. Oh. Like for example, kung arabing undok na ligat ba siya si Sir Diego Malakad, mapos niya nga ma-remind or mamo ni mga kalungkar, Ma'am Beth Catalba, sila ni Sir sa ibang pagiging nga mga grupo, si Stone, galing kiti, ano ni, mga individuals ni, no, asosasyon, pero do wala gid properly managed nga ano lang ilang nga mga biyahe. Ang ako bang tanong niya, bisan tao na ni Councilor dito Ramos na rin, nabutas na isa ka tao sa sinang terminal para mag-supervise na bla, kiti, andin na sa komitiba ni Councilor Ramos mong, or ang iya sa syudad, action dyan, ligubin na contact liwat be, amo na problema, da nga, wag gibla sa may mag-manage da, bisa mag-supervise na giblang lang, libre sakay, bisa sino na makasakay, basta, ipastar mayo na action dyan. Yes, amo na, subong nga mga tinion, ang police station number 1, sila diri ang nagapaplastar nga papilahon para magusto lang kag magplastado ang pilahay. So, why na pili-pili? Jan? Action direct. Why na pili? Why na pili, no? Good, muna. Sila na lang git ang nagapaplastar diri kay na si Sir Sedel ari diri nag dumabugtong ugat ya ka panaway diri kay iyan area mo. Gani.
top patungadaan sa may natubang sa San Sebastian Cathedral. Oo. May nakastandby ito na. And then damo-damo man to, handumanan, sa mga nakabanaligban sa gid, no? Mansilingan na handumanan mo ng mga lagyo ng mga lugar nga damo pa sa Hirogid. Gani na aktibo pa bala aksyon na nga mga jeepney. Oo. Ako ning iya bala ka barangay nga gin pang hire bala haw. Kaya mga barangay nga pang hire, amo ni bala mga gamay ang bayan 1.5. Gani. Barangay 1 ho, kadasig sila ya, balik sila dayon, ara laman sila dugay-dugay. Te man. Tapos schedule gid sila ya, no pagka nag-check na mo ni oras, ari gid sila. Tapos bisan pa ako ng mga pasero, yakwa nila bisan hindi kaya or essential workers, kapag medical health workers, tingob sila dyan, kita pa naka-social distancing man ko, no? Kaya may, ano man namang may separation man, but importante ka puli, kaya para magbalik naman, may jeep na naman, sa oras, kaya pala na, dere. Amo na nalatani, para dire-diretso, no? Ano na, mga kakson, ang pinakawin nga sitwasyon sa itong ginagamtangan, sa may plaza publika karoon nga po, may police na pinakawin nga sitwasyon, ano na oras, damo-damo pagyapon pasahero mga kakson. Mga kakson din nga dalagat sa trapiko sa gyapon bugos man tulong sa inyo sa Dr. Alfred Green Coffee. Sa patrol ang kalibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action Jan. Mo na nga ikuan bla ipastara ng mayo da. Libre sakay bisa sila na makasakay. Ay na pili-pili pa. Ako nakapili-pili nga. Ito libre man ang sakay. Importante maplastar lang mayo ang pasero. Na mapatigayon lang ang health protocol sa pagsakay sa POJ. Ay ho, o tiyan mo na kabay pa nga makuan ina mayo da, maplastar ina dira saan maayo. May hapon dira kay Madam Nilda Siguancio, monitor siya. Si Toto Dax Sombito, haraman. May hapon dira kay Toto Dax Sombito and family. Monitor man sa atong sininga pagpangalagad. Ayos! Magabalik kita when we come back report sa atong sininga mga patrolyo ni Tipones pagkatapos lang sa atong reportante nga mga pahibalo. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagservisyo Patas ka balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampingan Patayon aksyon radyo
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato palagad, check na ma-report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporter. Ari sa Action Radio Daboso sa report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Line number 3, Action Radio, may hapon, please come in. Action na, Eric, operational na ang Phase 1 quarantine facility nga ginpatukod sang local government unit sang San Carlos. Sina kay Mayor Rene Gustilo, okupado sa karon sang 64 ka mga locally stranded individuals ang amuman nga pasilidad. Dugang pagikan sila sa probinsya sang Iloilo o kung probinsya sang Cebu, kaging sugat sang LGU sa Tabulan Port, syudad sang Escalante sa tung Lunes nga adlaw, kag magapabilin sa pasilidad tubtub magwa ang resulta sang ila sininge test. Parehang ni Gustilo ang Phase 1 sang quarantine facility ang ginabugusan sang 6 ka bunk houses nga may tag 14 ka bed capacity kada isa. Ang isa bilang isolation facility kag ang 5 amo naman ang quarantine facilities. Ginpalayag naman ni Gustilo nga kung kinahanglan sang probinsya sang lugar para sa iban pa nga LSIs, mahimo maka-akomodar sila apangin klaro na prioridad diri ang mga taga San Carlos. Ginapaabot naman ni Gustilo nga subong nga semana tigayon nga matapos na ang Phase 2. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kay Action Radio Daboso, may hapon dira sa kay Romo Pasaporte, kag sa kay Police Lieutenant Alan Di Guzman. Nagamonitor gidang migo ko si Police Lieutenant Alan Di Guzman. Sa kay Dennis Richard Tibor Romada, kag sa mga taga Energy Fans Club da mayong hapon. Sa kay Miller Sikinya Cañete, Security Guard Bilisina, kag Security Guard Sada. Nagatagay-tagay gulugagmaya. Ari man ang malos ka report ni Action Art may hapon sa New Government Center. Action Art may hapon, please screen. Oh yes, dali unta kay duway ka na time na. Ang grabing traffic diya sa Lupus East ito. Ha? Traffic sa linggo din nagalin na yung mga salakyan naman. Ay, tuod ka? Labi yan ang damo yan. Galing kay abot lang napasakay ni sila tilawan ko nga ni Libre para sakay? di nga kids lang po sa ko nila din. Ang balita Action Eric karon niya nga hapon nag-meeting si Councilor Dindo Ramos sa mga drivers nung di nangin kabahin sining nga program nga libre sakay sa nga Bacolod. Although nga sining nga hapon gid-drive sa luwat nga mabalikan kung anong results adto. Pero ang isa lang klaro Action Eric may plano ang city i-appeal kay Mayor nga kung pwede dugangan ang salakyan nga ginakontrata parang masulbar ni ang problema sa madamo bilang stranded. Dati alaman siya, kaya actually ang gin-design gali sa city ni, ang mabantay da, kada mo ni malista sa performance o trip sa mga salakyan, ang mga taga-bitaw personnel. Sila na Action Eric, supposedly, ang mabantay da, kag magpasakay sa mga salakyan. Pinikibot ka ni siya nga ang tag-pinaka-oras, siya way kabalik kay dapat pulo galing ni sa trip sa vice versa Botamalon, napulo siya magpapunta Taytay
magbalik siya sa Bacolod, kundi matotal 20 tanan. Oo. Kabalik-balik ang kada unit. Sila nga, tingalahan niya nga, nalabutan ni Black Oras, ay kabalik. Sila ko ganun, basi ko nagtulutungit ako, kagdilor. Kaya mo na i-assist ni Lacson Eric, kag i-propose siya kay Mayor, na kung pwede, starting Monday, dugangan ni isang additional, o kung dugangan ni isang 2 units, 2 ka units pagid, agon na magbulig, no, sa pagkarga. In fact, may klaro man siya, nga siling niya, ang loyag mo matabo, pag i-propose siya kay Mayor, na ipasakyon man ang iban, na may home quarantine pass. Gani. Ang nabaalabayan, no, kay kunalog man lang, tinga hindi po ito pasakyon, kapin pa, kung reasonable ang pagwa, mabakal karong bulong na, tingin sakto lang nga mamasakit, man siya nagtanay kung layo aksonere. Ang update sinaguro, ang bingog niya, ipabati talaga ron Yes. sa action firing line. Okay na? Okay na, action out. Agagotok na ko ng lupwestes. Kita ko mga ginaobra na ko ng dalas, tubangan nyo NGC. Dito guro pa kapto, pero iniya ang direction siya going Granada. Basta na kalabay na imigot nga si Police Lieutenant Alan Di Guzman la. Ari siya? Awaga monitor sa sumong eh. Bate ko nag-brigadier general na siya. Ay, si Juan ganito yan, si Sir Harold Soson. Kapag agasin niya sa ratama, inoman ko ti ko malip na ang likorban eh. Pwede subong nga. Nga? Kalin na alas 12, alas 6 ng gabi, bla mo. Oo. Mabakal ka lang niya, tapos mangita tayo location eh. Ate, o, te, pwede mo na. Ate, guys, sumong ka monitor si Police Lieutenant Alan Di Guzman, no, ah. Ate, okay ah. Amo ginay-dimot ko na lang, madakpan ka tatlo. Di tayo mapriso, lang tayo gulong mabakwan siya, nalain siya, naging madimot siya. Balik siya mula sa P3, Ala pa. Guro, mabalsa siya ini si Action Eric, ang nagalit siya kabuhi ko. Sir, may nga hapon na, may dati kayo na size na, Oo, arasa ko. Monitor. Padakop nyo kung aduwa ba? Kasabat siya. Kasulo sa big bat siya. Gani, man. Gani ko budlay mo na sa dakon. Gani. Way mo na gabutang sang ilimnon sa Juan Blanc, sa inang mga cup na kitaon. Laban. Way tasaw. Ang tasa sang dingi, ito masuspitso mo rin na berkon. Laban. Ginaiblan kapeng butangan. Ay, burte nga abilidad. Sige. May hapon man natin gabi man kay Taba Julinggo. Araga monitor siguro? Monitor siya. Good. Basta si Action Eric niya saludo ko na. Para naman. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action at hupon una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon tayo po ang dugaw sila nga detalye kag-report sa New Government Center babatian sa Action Firing Line. Amo man ang mga update balita gikan sa Kapitolyo Provincial upod kay Action Brian Morden. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante dugang nga mga pahibalo.
naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. No more time! Bye-bye time! Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation, magatakop ini, temporaryo. Balik ini buwas Sabado, same time, same station. Ato siling mapatrol unit reporter selection nga nagpalakay karong hapon action ay hupon, action Eddie Raboso. Sa technical side, broadcast engineer na naman padala, backup IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter control tower sa Barangay Tarok sa Bago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinamaya, talos na ako dito temporaryo. Itaray kita karon sa Action Light Patrol alas 10, turno alas 11. Ako naman sa Action Eric magbalay ka siling salamat gid sa inyo sininga papamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon